Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 6:10 Action Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Abril 13, 2020. Makitan man kita live sa official Facebook page kag sawon man YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Lalaki nga nagpost nga COVID-19 positive siya, gin-aresto sang Sagay PNP. Tatlo ka nagdaliwan sa syudad sa Bacolod ginakabig nga probable COVID-19. Sa balita national, problema sa COVID-19 sa Pilipinas, mahimo maglawig tubtob Enero 2021 kung wala ginasunod ang proper interventions. Attorney Harry Roque nagbalik bilang presidential spokesman. Kag sa atong balita international, China gindelay ang pag-export sa mask kag ventilator kasunod sang issue sa kalidad. Sa sports balita, PBA magahatag sang bulig sa PBA legend nga na heart attack. Kag sa atong balita entertainment, Sylvia Santias, Akon Sanchez nangin emotional sa iya mensahe para sa mga healthcare workers. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos ngid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba.
sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agi Magic Sarap. May dagdag sarap at aroma, anumang lutuin, all in wonderful na. All we need is magic. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corp. Sa aksyon! Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gindakop sa hot pursuit operation sang Sagay City PNP ang 18 anyos nga lalaki matapos nga nag-post sa Facebook account nga nag-positibo ini sa COVID-19 las 12:30 kay nasang udto Lunes. Sunod kay Police Major Antonio Benitez Jr. ang acting chief of police sang Sagay PNP, gindakop si RG Ligaray nga residente sang Purok Singbengko, Barangay Plarider, Sagay City matapos nakalambot sa igtalupangod sang Interagency Task Force sang Sagay City ang iyang post nga nag-positibo ini sa masakit. Suno kay Benitez, paglapas sa Section 6 sa Republic Act 11469 o kon Bayanihan to Heal as One Act ang kaso ni Ligaray nga preso karon sa custodial facility sang Sagay City PNP. Ginbulgan man ni Benitez nga antes gindakop ang suspect, nagpalagi upay ni kag may lagsanay pa nga natabo kabangdanan nga nadakpa ini sa may kakahuyan nga bahin sang lugar. Aga, nag-post na siya sa Facebook account niya na positive siya sa COVID. So, nakalabot sa igtalupangod sa aton Interagency Task Force dito sa Sagay na nag-order sila nga dakpon siya sa violation sining Republic Act 11469. Dapat yan ang tingog ni Police Major Antonio Benitez Jr. sang Sagay PNP. Sa ibang nga balita lokal, nag-apilar si DSSD Bacolod Head Pasita Tero sa mga 4-piece beneficiaries sa syudad sa Bacolod nga hindi na mag-intra o kung magpalista sa mga ayuda may kangtanan sa COVID-19. Sa interview sa Action Radyo Bacolod, ginpahayag ni Tero, may nabato na nga ayuda ang mga 4-piece beneficiaries na gikan sa gobyerno nasyonal. Suno pa kay Tero, pwede nga ma-picture o kung makuhaan sang litrato sa concerned citizen ang mga nalakip sa 4-piece nga nagapanahor para mahatag inisang warning. Ginpatag ni Tero, tubtub 3 ka warning ang ginahatag sa mga 4-piece beneficiaries nga nagalapas ang pulisa tubtub nga magakastang ilang ngalan. Ginadayaw naman ni Tero ang mga beneficiaries nga ginausar sa husto ang kwarta nga mabaton na gikan sa gobyerno. Ang syudad sa Bacolod ang may kapin 10,500 ka mga 4-piece beneficiaries. Nagsuwestyon si Tero sa mga barangay officials nga magpatigayon sa profiling sa mga pamilya ang sa ila na baton nga ayuda sa gobyerno sa tuyo nga may baluan kung ano nga sektor ang wala pa nakabaton. Samtang, padayon ang preparasyon sang DSSD para sa ikatatlo nga batch sang food packs nga iparagtag sa mga poorest of the poor. Nagtaliwan ang 3 ka mga senior citizen nga ginakabig nga probable COVID-19 sa syudad sa Bacolod samtang pending pang resulta sa ila COVID-19 test. Base sa datos si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, ang probable COVID-19 mortality ang ginalakipan sang 66 anyos nga babae nga may comorbidity nga napatay nagligad nga Abril 7. 69 anyos nga lalaki nga may comorbidity nga napatay nagligad nga Abril 8
kag 67 anyos nga lalaki nga may comorbidity nga nagpatay sadtong Abril 9. Suno kay Tan, ginadmit sa hospital ang duwa ka mga probable COVID-19 nga ginalakipan sang 58 anyos nga lalaki kag 35 anyos nga lalaki nga parehasa nga naka-eksperyensya sang kabudlayan sa paginhawa pero wala sang travel history o kon exposure sa COVID-19 patient. Nagapabilin sa gihapon sa hospital ang COVID-19 patient number 3 nga nagnegatibo na sadto sa repeat test. Sadtong Abril 12 napadala na sa Bacolod ang specimen sang 5 ka mga kumpirmado nga COVID-19 case para sa ilang repeat test. Sa karon Bacolod IATF ang may ginahulata nga 57 ka resulta sang COVID-19 test kag may 207 ka mga persona nga may travel history ang padayon nga ginamonitor. Ginpangdakop sa mga personnel sang Land Transportation Office ug LTO Region 6 ang mga salakyan nga hindi rehistrado kag mga motorista nga wala sang lisensya nga nagabiyahe sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Radio kay LTO 6 Operations Division Chief Attorney Alan Sacramento, ginpahayag sila nga naggulpyada damo ang mga salakyan nga nagabiyahe sa palibot sang syudad. Karon nga adlaw kun ikumpara tinarikdan yung mga simana, apisar sang ginapatuman nga enhanced community quarantine. Suno kay Sacramento na obserbahan sang LTO nga mismo sa mga check-up kag checkpoints sa palibot sang syudad, nagalaba ang pila sa mga salakyan. Ginpatag ni Sacramento nga karon gid lamang nagpangdakop ang LTO agod masiguro nga ang tanan nga nagabiyahe nga salakyan kompleto sa dokumento kag lisensyado ang mga driver. Nagahingyo si Sacramento sa publiko nga sundon ang social distancing samtang nagabiyahe agud marikuan ang paglaptas ng COVID-19. Sa dugang pa nga balita lokal, nagdesisyon ng sektor sa mga negosyante sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nga suportahan ang ginpalawig nga pagpatuman sang enhanced community quarantine o kon ECQ bilang pamaagi agud mapunggan ang ginkabalak-an nga paglaptas sang COVID-19. Suno kay Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kon MBCCI Executive Officer Frank Carbon, iningalihok ang nadesisyonan pagkatapos sa nila ginpatigayon nga pagpakigdialogo kay Governor Eugenio Jose Lacson tinalikdan nga semana. Suno kay Carbon, dako nga epekto silang hanay ang pagpalawig sang ECQ apang kung ini lamang ang mangin solusyon sa karon ginatubang nga krisis. Handa silang magkooperar para lamang nga mapadasig ang pagpanumbalik sang normal nga sitwasyon sa probinsya kag Bacolod City. Panawagan naman sang MBCCI sa gobyerno nasyonal ang paghimo sang konkreto nga programa nga amo ang makabulig sa ila pagbangon ilabi na sa mga magagmay nga mga negosyante nga ila mga miyembro. Sa katapusan nga balita lokal, wala sang panibagong nga kaso sa nagpositibo sa COVID-19 sa Western Visayas. Base sa gitagwa nga COVID-19 case bulletin number 18 sa Department of Health Region 6 na petsahan Abril 12, 2020, nagapabilin sa 40 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Ang nasambit niya kadumuon, 6 ang na-record sa Aklan, 2 ang sa Antique, 4 sa Capiz, 15 sa probinsya sa Iloilo, 1 sa Negros Occidental, 7 sa syudad sa Bacolod, kag 5 naman sa syudad sa Iloilo. Nagapabili naman niya hilway sa COVID-19 ang isla sang Guimaras. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 Action Radio Philippine Standard Time, detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Mga ka-aksyon, madako sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
nga makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat sa aksyon. Lasay sa 25 Action Radio Philippine Standard Time pagkaroon sa detalye na sa mga balita nasyonal. Mahimo nga maglawig tubtob sa Enero tuig 2021 ang problema sa COVID-19 sa Pilipinas kung hindi mapatuman ang proper intervention sa batok sa virus. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere ang pagbana-bana ginbase sa pagtuon sa mga eksperto nga mayroon sang tatlo ka modeling estimates sa ginhimo sa diin ang timeline range tubtob sa ikatatlong quarters sang tuig kagang paabot nga worst case scenario tubtob naman sa masunod nga tuig. Suno kay Vergere ang iningatanan pulos estimation pa lamang apang mahimo matabo kung wala sang tikang agud nga mapunggan ang COVID-19. Suno kay Vergere nga dakong mabulig sang social distancing kag masami nga pagpanghugas ang kamota para mapunggan ang paglaptas sang kagaw dala sang COVID-19. Pinpahayag man sini nga mahimo anom tubtob 18 ka bulan antes ang bagong nga vaccine para sa COVID-19 ang ma-develop kag ma-distribute sa publiko. Nagbalik bilang presidential spokesman si Attorney Harry Roque subong adlaw. Ang report ginkompirmar mismo ni Roque kay ginpahayag nga mag-report siya sa trabaho alas 4 sang hapon Lunes. Sunod naman kay outgoing presidential spokesman Salvador Panelo, magapadayon ang iya trabaho bilang Chief Presidential Legal Counsel ni Presidente Rodrigo Duterte. Si Duque ang una nga gin-appoint bilang presidential spokesman sa tung Oktubre tuig 2017 kag nag-assume sa tung bulan sa Nobyembre tuig 2017 apang nag-resign sa Oktubre tuig 2018 matapos nga nagpapili sa pagka-senador nga sang ulihi wala man niya ginpadayon bangod sa health reasons. Sa balita, nasa aksyon. Sa dugang pangabalita national, iga-donate sang tanan nga personnel sang Bureau of Jail Management and Penology ang porsyon sa ilang sweldo kung magbulig sa pagtingwa sang gobyerno nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Sa laging handa press briefing, ginpahayag ni BJMP spokesman, Jail Chief Inspector Xavier Solda, target nga makakolekta sang bureau ang masobra 7 milyones pesos. Suno kay Solda nga ang BJMP inmates ang nagabuligman sa pagpakigbato-batok sa COVID-19 pagi sa paghimo sang improvised face mask sa personal protective equipment para sa mga frontliners nga padayon nga nagaserbe sa piyak sang health crisis. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag ni Cabinet Secretary Carlo Nograles nga mahimo mga tubang sa penalidad ang pasyente nga na-diagnose nga may COVID-19 sa tion nga magpamalibad sa paghatag sang kinahanglan nga impormasyon sang Department of Health agud nga mapunggan ang mahimo paglaptas sang kagaw. Suno kay Nograles, sinuman nga hindi magsunod sa mando sang gobyerno mga tubang sang kaso nga paglapas sa mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Patag ni Nograles, importante nga ma-disclose ang accurate kag matuod nga impormasyon sa DOH bangod kun inde ang pasyente man ang mabutang sa peligro ang kabuhi. Ginasaad sa layi nga mandatory na ang pag-report angod sa medical condition nga ginakabig sa karon bilang public concern. Sa balita, nasa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise hindi magkalipat nga mag-detoxify ug galang pag-inom sang DTX 500 bawang DTX 500 ang negatino sa imo nga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxins sa imo nga atay. Ini man nagabulig panubos sa imo blood sugar bangod sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa mga mataas nga cholesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes mag DTX 500 kapsula sa kada adlaw. Dugang nga mga detalye pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Sa balita, nasa aksyon! Kag sa atong balita international, ginumpisa na sang Chinese officials ang pag-check sang kada shipment sang N95 respirators, ventilators kag iban pa nga mga medical supplies angod sa isyu sang kalidad antes i-export nga nagresulta sa pagka-delay sang pagpadala sini sa mga hospital sa bugos ng kalibutan nga nagatinguha sa karon nga matap na ang COVID-19 pandemic. Ang pulisa nga pag-check antes ang shipment ginanunsyo sang General Administration of Customs matapos nga ang mga manufacturers, freight agents kag traders ay nagakahibalo o kung nagahibalo pa kung paano mag-comply ang standards. Sunod sa report, kung ibase sa syudad, ang delay mahimo maglawig sa pila ka oras tungtong pila ka adlaw o kung mas malawig pa tungod ang gobyerno masako pa sa pag-comply sa mga requirement. Ang bagong customs policy nagwa matapos madamo ang nagreklamo na gikan sa Europe nga ang medical supplies sa China ang may issue sa kalidad. Sa balita, nasa aksyon! Sa sports, balita ang maghahatag sang bulig pinansyal ang PBA kay PBA legend Nelson Asaytono matapos nga na heart attack nagligad nga Holy Week. Nakalamot na kay PBA Commissioner Willie Marshall ang sitwasyon sang PBA legend. Magabuliganay naman ang PBA kag mga basketball players para masiguro nga madasig nga makarecover si Asaytono. Gintawag nga the Bull si Asaytono sa atong dekada 80 sang PBA. Ang 53 anyos nga PBA legend ang una nga na-confine sa ICU sa Saka Hospital sa General Trias City.
Sadtong Sabado nakagawa na ini sa hospital kag karon nagapaayo sa iya nga balay. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, nangin emosyonal ang aktres nga si Sylvia Sanchez matapos niya magpasalamat sa mga healthcare workers nga wala untat nagatatap sa mga COVID-19 positive patient pareho sa iya kag sa iya nga bana. Sa short clip nga kuha sa sulod sang iya hospital room, nagpasalamat si Sanchez sa mga frontliners nga ginahimo ang tanan agud nga mabuhi lamang ang mga COVID-19 patients. Sunod pa kay Sanchez, nabatsyagan sini nga sa kada magpalapit ang doktor kag nurses sa iya, makitaan sini ang katahap kag kahadlok apang padayon sa gihapon kag ginahimo ang obligasyon nga nagayuhom sa iya. Gin-share man ni Sanchez kung daw ano siya ka nagadayaw sa mga healthcare professionals sa kada adlaw nga naga-encourage sa iya nga batuan ang masakit. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 35 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian na hanggang bagusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Abril 13, 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Action Dale Salazar, una sa balita, una sa Action Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.